sa liwat, no, ginatulipay naton ang pagbalik na, no, at least a new normal ang pag-celebrar sa tuigan nga cultural and activities, no, sa mga banwa. Nagligad to sa Dueña, subong of course ang anihan, subong ang Hawas Festival. Ginsigudan ko ini sa ako mayor, ang ngalan sa to is Pahawas. Pahawas. Well, ginamend nila, ginimo nilang Hawas Festival. For be that is it may, okay lang, balanta na nga programa ini every end of the month of October. Kag nabalanta may ari ini 5 kaguban, no? 5 kaguban nga kung sa diin magapa-indis-indis ni sila sang street dancing. And it will also feature ang mga agro-industrial nga mga produkto sang aton nga sa Banwa San Dumangas. So ara gid ang akon 100% suporta sining nga hilikoton. Suportar naton kay Mayor BJ Biron kag sa bilog nga opisyalis ang Banwa San Dumangas sa mga kapitanes. So may ari kami subong nga ginapatigayon nga pa-download nga pundo, pero most likely berto diri ni makadto sa mga barangay nga identify lang nga wala sing mga balamuda mo concern about the unliquidated nga mga funding, no. So gusto ko tani sa Banwa kay Mayor Gid o galing may ato pa silang on the previous nga set sa officials may mga andamo sila unliquidated, no. So hopefully ma-realize na ini kag ma-clear out kag, pero kung wala pa diri na mo sigog toto actually, no. Nakasuglanon kami is supportive of this. May share siya, may share man ako, and I'm sure mayroon man si Vice Gov kag si Board Member Doming kag si Board Member Paes, no, for the Hawas Festival. So congratulations to Mayor BJ and to the officials of Dumangas for this celebration, long-awaited celebration, no? Because for the past 3 years, no, wala siyang activity nga parehas ini. So see you in Hawas Festival and more power Dumangas.